Sa number 4, sa Negros Oriental, mga opisyal sang probinsya nagkaon sang lechon sa isa ka seremonya agud to ipakita nga okay magkaon sang baboy sa tunga sang pagpanghangkat dala sang African swine fever. Safe magkaon baboy, ini ang mensahe nga luyag ipalapot sa mga board members, Bureau of Animal Industry, Provincial Vet, Provincial Health Office, kag PNP sa tunga sang pagpositibo sa African swine fever sa mga baboy sa Dawin kag Sibulan. Suno kay board member Woodrow Makiling, luyag nila ipahibalo sa tanan nga ang pagkaon sang baboy ang safe. Pathag sa mga opisyal nga ang mga ginabaligya nga karne sang baboy sa mga merkado ang nakaagi sa National Meat Inspection Service. Nabatyaga na ang ASF scare sa probinsya sumugod nga may nagpositibo sa ASF nga mga baboy kag ang mga negosyante ang apektado na sa pigaw nga baklanay sang baboy sa merkado. Pinaagi sini nagapati ang mga opisyal nga liwat nila matib-ong ang hog industry sang probinsya.